Kilala ang Western Visayas bilang home of the champions. Kag sa mga nagliligad nga palarong pambansa, wala nagkakauli ang Region 6. Ginalauman sa karon nga makuha ang ranked number 1 sang athletics gikan sa Western Visayas sa palarong pambansa 2024. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., Regional Information Officer sang DepEd Region 6, settled na ang mga atleta kag nagabot na sa Cebu City sa Guadalupe Elementary School. Nagpreparar naman sa welcome program ang host sang event bilang pag-abi-abi sa ila sini nga pag-abot. Nagpatigay naman sang event Hulyo 8 para sa mga coaches, samtang masako naman ang mga atleta sa pagpanghanda sa ila tagsa ka mga hinampang. Nahibaluan man nga mayara sang kabugusan nga 933 ka mga delegasyon ang bilog nga Western Visayas. Ginabantayan man sa karon ang mga atleta sa football, volleyball kag basketball kung saan dako ang ilang nga kumpiyansa nga mahimo madala nila pauli ang kampyonado. Dako naman ang pagpanghangkat nga matupungan ukon magsobra sa ekspektasyon sang kadamaan bangod ang athletics gikan sa Western Visayas ang may madamo sang medalya nga ginapauli. Ibaluan nga pagasundon sa gihapon ang Olympic medal tally kung saan ang may pinakamadamo nga bulawan nga medalya ang magadaog. Report nagikan sa DepEd Western Visayas ini si K5 Kim Montaño Caluyok kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.